Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Ngayong hapon na naman sa itong sa mga palangga nga mga tagpalamati ang atong man pagpangamusta sa inyo. Ang inyo kubos nga lagad si Tita Wilma. Upod na naman ninyo sa sininga hapon tubtubtak na alas 3 sa lunes nga edisyon sa This Is My Life. Nobyembre 16, tuig 2020. Pangamusta naton sa inyo kung bala mga iloy-sang puluyan solve ang problema. Hindi sa mga may ginabato niya kinsinas kagkatapusan ting iban early nga nakabaton Friday. Diba? Biyernes pa lang ara na. Pero iba naman dili-dili gamay kung magtupa ang pizza 15 o katapusan sang bulan, Sabado or Domingo pagka-Lunes pa nila mabanay. So, makapahagan-hagan man sa aton kapurauton, sa kabudlay sang aton pagsinalayo. Kung wala sang trabaho, kag kung siyempre ginakulang kita. Ang importante lang gitsubong may ginabaton kita, may saligan kita para sa aton adlaw-adlaw man nga pagginawa. Di ba mga Iloy? Yes, sa mga ilisang puluyan nga sa ilatag sa kapanimalay, ang aton man mga amay nga amo iya ang mga masaligan mandara, ang mga tita, tito, lola kag lolo sa inyo tanan sa liwat maayong hapon. Tapos na din mga obligasyones naton, di ba? Kag dalikid lang sa aton man Christmas countdown. gabuhin adlaw-adlaw 39 na gid lamang ka adlaw kag mag-abot ng adlaw sang Pasko Disyembre 25 kag 46 ka adlaw ang nabilin. Happy New Year para sa tanan, diba? Enero 1 tuig 2021. Padayon ang mga palamangkutanon sa aton balatyagon kag pamensaron ano na naman bala ang aton pagatubangon sa mabot nga tuig 2021. Sa pihak sining aton padayon man nga pagpangatubang kag pagpangabudlay para man aton malampuasan ini nga mga pagtilaw iya sa adlaw-adlaw nga tanan. Magluwas sa pandemic, ara ang hindi naton mapaktan kalamidad. Nga nag-abot sa aton, syempre, tungod man sang bagyo, nga nagatugas sa mga pagbaha, pag-landslide sa pilakabahin, kag ang mga pagtayog sa pilakabahin sang aton pungsod Pilipinas. Pero sa nahambal na ni Tita Wilma sa gihapon kita iya hindi gid magdulas ang paglaom kundi padayon kita nga magapaninguha na para man sa aton adlaw-adlaw nga pagsinalayo kag ang aton man pagpangamuyo para sa aton mga kauturan nga kabay magapabilin sila nga mabakhod kag kabay nga magapadayon ang ila pagkapositibo sa pagtan-aw sang aton kabuhi diri sa kalibutan. Kag syempre, Tita Wilma Lunas, subong adlaw, ano ba lang mapaabot na itong sa This Is My Life? Syempre, gamay lang nga update karon sa itong weather forecast. Kay damudo ka nami sang aton adlaw. Kay nga, aga pa,
nagasanaaw kung magtulo ka sa bukid. Nga amat nagagwa si Haring adlaw. Kag na ba siya ginato na ang kainit tubdob subong, no? Pero bantayan naton kung bala ano man ang dalagan sini para sa siniya nga hapon tubtob karon man sa gabi. Kag magluwas man sina Tita Wilma pasipletan tama ng update naton sa COVID-19 tungod nga sa nagligad ba pasalamat kita amat-amat nga naganubo hasta nga nagnubo. May ara nga tag 2 digits, may ara nga tag 1 digit. Abaw, salamat. Aba pagkasabado Domingo. Ara na. So, siguro may pilaman ka mga factors kung nga nagsaka ina. No? Kaya kadamo man sa mga ginapatigayon nga mga swab testing. So, sa mga matutong iya. Sa mga matutom neton nga mga kauturan nga nagasunod sa mga health protocols, ay salamat gid kita sa tagsa-tagsa, no? Kita mismo ang magapasalamat sa aton kagalingon, sa aton pamilya, sa aton mga kaingo dira sa mga kauturan nato. Nga padayon man nga nagahalong. Pero sa mga wala nagahalong, sa nahambal na ni Tita Wilma padayon man gihapon kita nga magapangabay sa inyo, hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang kag maghalong gid kita tanan. Alauna 43 Action Radio Philippine Standard Time. Kag magluwas man sina sa iton dira mga palangga nga mga tagpalamati, Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ang atol sa nisap sa ARB province-wide, ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod province-wide. Upod man ang atong sa mga kauturan diri sa Dakban Wasang Bacolod nga may mga validated entries nga wala iya mabunutan sa adlaw-adlaw man nga bunot sa mga winners para sa SAP sa ARB diri sa Dakban Wasang Bacolod ay qualified to inyong mga entries para sa atong sa ni province-wide promo. So, dugay-dugay, istoryahan man nato ni kay nagsugod na. Nagsugod na ang pagbunotay sa mga winners. Kanami lang pamatian na sagwa sa probinsya sagwa sa Dakban Wasang Bacolod, excited man sila. So, salamat gid sa padayon man ninyo nga pag-upod kag pagsuporta sa Action Radio Bacolod. Sa tanan man nga mga programa, dala na ang tanan man naton nga mga matahong nga dramas diri sa Action Radio Bacolod. Pero antes man ang pilaman naton ka mga updates, ang sulat man nga pagabasahon ni Tita Wilma subong hapon. Halin sa iton messenger, natalupang dan ko to na schedule ko bala nga mensahe sang isa ka dalaginding. Ay, maubo ko Basta magsayang dalaginding na gani, mga ila naman mga love interest, no? Ibaluon naton karon. Kag pwede man inyo mga greetings, o pwede man ang inyo sa mga side comments sa aton mabasa karon nga hapon nga sulat. Sa aton text hotline, pwede ninyo dira ma-type man sa 0938-225-5017. Dira ninyo ipadala again. 0938-225-5017. Kag magluwas pagit sina Tita Wilma kung gusto man ninyo sa nagapamangkot sa aton live, no? Nga pwede sila makapadala. Yes, private message lang ninyo kay Tita Wilma kaya mo nang the easiest way iya nga makapadala kamo sang inyo nga mga istorya sa kabuhi. Inyong mga istorya sa kabuhi, maka-inspired o naka-inspired sa inyo, nakahatag sa inyo leksyon o kung makahatag man leksyon sa mga palangga nato nga mga tagpalangga. O kung problema man nga ginaangko ninyo, luyag ninyo pangayuan sa personal advice ni Tita Wilma, pwede kid na via messenger. Ara dira sila, nagahulat-hulat man. Pwede ninyo ma-send dira kay Tita Wilma. Search nyo lang ang personal account ni Tita Wilma sa Facebook, Wilma Antupinas Sugaton. Kag yes, ang ato naman mapaambit sa inyo sa sini nga hapon ang apple. Kabalo naman ta kasami na mahambal an apple a day. Ano gani? Take a doctor away. Tuod na o hindi. Ibaluon tama na. And then, ang aton sinitag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Karon nga adlaw. Bantayan ina. Pero, ari balahong. Sa nahambalan ni Tita Wilma last time,
tungod sang kahalitan ni Rolly, tungod sang kahalitan ni Ulysses, ining mga bagyo nga nag-agi diri sa aton sa pungsod Pilipinas, ang aton mga kauturan nga nagaantos pa tubtub subong nga sa diin wala sila na sang puluyan, wala na sila sa mapasilungan, nagapabilin sila sa mga evacuation center. Lubos gid sila nga nagakinahanglan sang aton bulig. Sa nahambal na naton, mas maayo lang nga kita ang nagabulig, di ba? Sang sakita na gid ang mawad-an. Kung kita ang madulaan, tanan-tanan na makakon muna nga ang tanan nga ginpasan mo paninguha ka makatindog ka sang makapatindog ka balay. Makapangutang ka kang makamakal ka TV hulugan para may ara ka na may amat-amat ikaw nga kagamitan. Agyan imo sang bagyo kag baha, wala bilin. Kasakit ba tiyagon? Amo ina. Sa nasiling na naton nga kung wala kita mabulig ang aton man pagpangamuyo, so sa sini nga bahin nagapanawagan man. Nagapanawagan ang Action Radio Bacolod upod na ang isa ka non-government kag non-profit organization, ang Sowing Legacy Movement Incorporated. Opo, diri sa amon sa Action Radio. Kami nagapanawagan gid sang inyo mga donasyon, inyo hugot sa balatyagon nga bulig para sa aton mga kauturan nga sa karon nagaantos didto sa mga evacuation center. Nagaantos sa ila lugar nga wala sila sang mapuy-an sa karon. Kami diri sa Action Radio handa sa pagbaton sang inyo bulig nga ipalabot sa aton mga kauturan nga ini nga nagkalahalitan. Inyo madunar, inyo mahatag na sa nahambal na naton, bala masayang titawi, pasensya, gid kay pigado kami. Ang aton man pagpangamuyo, kag bisan pigado kita, sa gamay nga bagay, kami magabaton. Kung hindi man kita makahatag sang cash, inang pwede naton madunar, no? Pero, ang aton diri nga dapat sundon, nga pwede naton mabaton dari sa Action Radio, na kung pwede, kag masarangan man ninyo, bisan gamay lang nga cash, yes, ang mga goods, mga pwede kaunon sang aton mga evacuees, inang para sa sanitation and hygiene, syempre mga habon, alcohol, di ba? Ina, kinahanglano na nila dito, di ba? Kinahanglano nila ina. Kag may ara sa masami na naton sa aton mga kauturan, ini mga used clothing. As experience diri sa Action Radio, humalin sang una. Basta mag-initiate gani kita sang donasyon para sa mga nahulan sa mga bagyo. Kasami naton, di ba, mga used clothing nga pwede pa na mapuslan sang aton mga biktima sang bagyo didto sa Luzon. Sa karon, hindi pwede kita makabaton kag makatipon sina. Pasensya gid. Kami gusto man pero hindi pwede tungod may layi nga ginpagwaangot dira. Tungod man sa posibilidad transmission sang COVID-19. Kaya amo na no, pinsaron yung epekto sang pandemic no. So hindi makita magabaton sa mga used clothing ina mga nagamit na bala nga mga bayo nga pwede pa puslan sang aton mga kauturan dito. Although masiling tatititawi, hindi man kami wala man kami COVID-19, hindi sunod kita sa layi. Gustuhon man naton pero hindi gid pwede. Tungod ginatan-aw nila ina sang mga natungdan nga mga ahensya nga isa sa mga posibilidad nga paglaton sang COVID-19. Kabay pa nga inyo kami na intyendihan, inyo kami nahangpan, ina para man sa aton mga kauturan dito. Kaya nakahibalo si Tita Wilma personally na may nag-communicate man sa aton kahapon. Kaya naka-communicate sa aton personal sa aton messenger nga sila sa ila lugar, no, somewhere sa sur nga bahin nga may mga natipon sila mga mapuslan pagid kunuya mga maayo pagid nga mga bagyo, no, nga kung pwede tipunon nila kag kung paano ang pagpadala diri sa Action Radio 5 daw wala pagig kuna ideya, no, mamangkot ko anay sa AMON Operation Tulong Task Group. So sa nahibaluan naton, no, kami nagabaton sa mga donations. Ang mga used clothing hindi gid anay pwede
tungod sa pandemic nga ginapangatubang naton. Kabay nga inaintindihan ina sang tanan, na? So, kung may ada ka mo dira sobra, mga goods dira nga pwede ninyo ma-share, nga pwede makaon sa aton mga kauturan, ang mga kagamitan nga pwede iya sa magamit nila sa pagpaninlo sa ilalawas for sanitation and hygiene. Pwede gid ninyo mapadala diri sa amon sa Action Radio. Kag cash kun may ara, gamay man o kun dako kami magabaton diri sa Action Radio Bacolod. Ini ang isa ka hilikoton, Operation Tulong pagbulig sa mga apektado sang bagyo. Siyempre, iniman upod sa Action Radio Bacolod ang Sowing Legacy Movement Incorporated. Pwede na kami makabaton sa inyo mga donasyon. Bukas ang Action Radio Bacolod sa pagbaton sa cash donations karon iya nga adlaw. Oho, pwede na. Okay, padayunon ko lang na karon. Ha? Dugay-dugay, Tito Wilma. Pwede ka mo makapadala pagi sa GCash. No? Kabalo naman kita na subong. No? Mo na kalabanan na. Kay ti, kabudlay magwa ka magpadala. Naara na lang. Isa ka online application inang GCash. Aton mga millennials siya. Abot na nila ya kaintindigin na hapos lang natitiwa. No? Diba? So sa mga pumuluyo naton diri sa siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, gusto ninyo mag-share cash? Pero yes, so gusto ninyo mag-share cash, pero luyag ninyo personal nga ihatag ang donasyon, pwede man gihapon kung gusto ninyo personal ninyong i-hand in na. Pwede lang kamo makatawag sa landline 434-3861, hindi gani sa 708-1237, diri na sa Action Radio, kag ang cellphone number nga 0947-637-6788. 6 nan. Again sa mga gusto maghatag cash donations, personal, pwede ka mo iya makakontakt diri sa Action Radio paagi sa 4343861 708-1237 kag sa cellphone number 0947-637-6786 para sa detalye sang pagkuha sang imo iya donasyon. Kamo ang pwede gid makakontakt diri. Kag sa nahambal man naton magluwas sa siyudad sang Bacolod, pwede man kamo makadonar cash, pwede gid makadonate cash, di bala? Kung wala GCash, pwede lang kamo makatawag man sa among nga mga contact numbers para sa pamaagi sang inyo pagpadala sang inyo mga donasyon. Ang mga maghahatag naman sa mga goods kag mga kagamitan para sa sanitation kag hygiene, kinahanglan man sa outside Bacolod, pwede or bisan diri sa Bacolod, pwede man kamo makatawag diri sa amon sa Action Radio para mahibaluan ninyo ang schedule sang pag-pick up sang inyo donations. Kung ikaw naman nag-estar gwa iya sa Metro Bacolod sa mention, pwede ka man makig-angot diri sa amon. Yes, plastar gihapon, no? Kung anong maayong himuon. So, magpulo pa mensar ka mo kung ano ang inyo mahatag voluntaryo sa iton mga kauturan nga nahulaan, naapektuhan sang bagyo didto iya sa norte nga bahin sang aton pungsod Pilipinas. So salamat gid Muning Operation Tulong pagbulig sa mga apektado sang bagyo. Isa ini ka corporate social program sang Action Radio Bacolod upod sa Sowing Legacy Movement Incorporated. Action Radio Philippine Standard Time, 1:56. Dali lang gid Tita Wilma. Ang gamay lang gid nga update sa iton sa ni weather na ang amihan o kunang northeast monsoon amo ining nag-apekto sa karon sa bugos nga Pilipinas nga resulta man sang may ara pagtupa sang mga pagpapulo panalithi pag ulan-ulan sa pila ka bahin dito sa Luzon. Kag ang monsoon magadulot man sang pagulugalom tubto magalumon nga kalangitan nga may panalagsa nga pagpanalithi sa bahin sang Cagayan Valley, Ilocos Region kag Cordillera Administrative Region.
Samtang ang iban pagid nga bahin sang pungsod kalakip na diri sa aton sa Visayas, maka-eksperyensya kita sang paggulugalom tubtob magalumon man nga kalangitan nga may panilagsaman nga pagpanilithi o kon pagpaniguob, especially sa bahin sang eastern or sidlangan nga bahin sang Visayas, inatungod man sang easterlies. Kag sa nahambal naman naton ang aton haring adlaw, ang hari sang kasanag, nagbutla kaina sang aga-aga pagidya Tita Wilma, di ba? Alas 5:51 kag nagtunod naman siya or magatunod siya karon sa hapon alas 5:22 temprano pagidya. Ating temperatura ta, although nga bulubog na haling kaina sang kaagahon, paang naman sa sininga udto, pero makabatsyag kita sang kainiton tubtob 33 degrees Celsius. Alauna 58, Action Radio, Philippine Standard Time. Yes, padayon lang si Tita Wilma. Sa eton man mga kauturan dira, especially sa eton mga motorista, mga driver naton, preparahin ninyo kay may dako iya nga dugang sa presyo sa mga produkto sa petrolyo, hana na ina ngay patuman sa mga kompanya sang langis. Sini nga simana, kabalugi ka mo kung anong adlaw nga ginapatuman nila ina. So preparahin ninyo karon pa lang nga daan. Ay kapang hay-hay gidi numero 1 alim yung mga drivers na iton sa mga di pasahero nga salikyan, di ba? Sa mga jeep, sa mga taxi, di ba? Yes. Kag inibangud man sa pagsaka sang presyo sang langisa international market. Hindi lang na panghayhay, kumud-kumud ginahibuon sa mga drivers na iya. Kag base man sa pagbulubanta, 1.50 tubtob 1.60 ang dugang sa presyo sang kada litro sa diesel. Sa gasolina 1.10 tubtob 1.20 naman posible nga idugang. Kag sa kerosene 1.30 tubtob 1.40 sa kada litro sa presyo sang kerosene. So bantayan iga-announce ina sa mga kompanya sang langis karon nga adlaw ang insaktugid, no? Ang insaktugid nga presyo or balor sang ila ipatuman nga dugang nga presyo nga mangin effective. Of course, nambal nila within this week, effective na buwas nga adlaw. Okay, alauna 59 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang, balik si Tita Wilma pagkatapos ni. Here's Ay, manghayhay si Tawe. Ano-ano kita. Manang miyo kita sa aton mga kauturan dira nga nagupod sa aton sa Facebook Live. Hi and hello lang. Dira sa kay Melchorita Ferrer. Good afternoon, Tito Wilma. Yes, salamat man sa imo. Mayong hapon, Tito Wilma. Liwat upod sa imo programa. Alex Montesa, salamat gid. Okay, sila nga. Okay, ano na? Pardon? Aba na namin, kapanyaga, guro namin sudan mo daay, na? Alex, yes. Mayong hapon, Tito Wilms, live stream farm, Valladolid, at Soberano Compound. Halin ina ka Inday Jane Nabarte Esto. Angeles sa Unoy, mayong hapon Tita We, mayong hapon man sa imo ma'am, na? Kay Jocelyn Libuon Despujo. Mayong hapon Tita Wilma. Oho. Nelson Salvadorio Mangkilan Jr. Mayong hapon Tita We, tamyaw ko lang Manggilan family ng Irene nung Lito Manggilan kag sa hinablos ko nga gwapo. Lito Nelray, always gina sila nagapamati sa barangay Manghanoy, La Castiliana. Thank you, Gid, Tito We. Okay, welcome, Gid, to Nelson. Princess Cordova, bopertigin ang yukom ni Inday Princess Jess na Jess, Gid. Let's continue praying matapos na yung mga ginatubang sa aton pungsod nga mga problema to Wilma, yes. Inday Angeles sa Unoy. Mayong hapon, Action Wilma, ginatamyaw ko sang happy birthday nung bibing. Helen Cordero Lakang, Miss Seven Heaven, salamat gid mayong hapon man sa imo. Good PM, sana mabunutan ang akon ngalan. Pambakal ko bugas, Marisa Ganal. Kung swertihon ikaw kag para sa imo, para ginaya sa imo. Di ba Tita We? Oo, gani, relax lang daraang, na? Kung mabunutan ang imo sini entry
sa aton sap sa ARB province-wide. Aha. Mayong hapon, Tita Wilma, maayo lang din nga pagpamati sa iloy ko nga si Titing Valencia. Gapatuyo-tuyo, gina siya da pamati. Na bantayan niya gid ng horoscope niya. Kag sa family Subaldo, stay safe. Stay safe and God bless the tanan. Ang gapagwit Jonas sang Australia. Monitor lang diri live FB Tita Wilma Pampadula Homesick from Jonah Friends. Hello, my Tita We. Happy Monday and good PM. Monitor always from Celine Homes. Keep safe always lang, Tita We, and God bless you. Sa imo man in the Virgie Olpinda. Good afternoon, Tita We. Monitoring always. God bless us. Love you, ta. From Inday Chin. Oh, sister. Yes, gid ko no. Ara man si Inday Wilma Cabarles nga nagaupod sa aton. Good PM. Yeah, good, Tita We. Oh, nga gatuloy mo mga luha, how? Nga, why are you so sad? Mary Jane Malan, good PM. Action Wilma watching from Barangay Teculing. Keep safe and God bless. Clarissa Mitch. Yes. Kag kay Tuto Alex Fuentes. Mayong hapon lang. Good morning, Ma'am Wilma. There is a Kuwait sa Pinoy Arabic Radio from siling ni Ma'am Maxi Santiago. Pwede ang bio or dry goods donate sa Pilipinas, hindi lang money. Nga sa imo ya programa, hindi pwede na hindi pwede ang mga bayo kwarta lang baliktad haw nalito kami. Hindi ang rason kun nga as explained ni Tita We kaina, ang rason kun nga hindi kami pwede magbayton sina kami ginpagwa na nga layi kay may posibilidad mangin mode of transmission sang COVID-19. Tay kon mga used clothing amo na bla, hindi man kita siguro although masiling tayo nga kita nga naga-donate safe na safe kita pero inalikaw na lang. Hope you understand, Ma'am Lilibeth. Kung ano lang ang inyo dira man mahatag, ha? Ginapatamyaw ko, Tita Wilma, Pamilya Salos ang Barangay Nabulaw, Sipalay City, kag sa Pamilya Ramirez Tihado kag Orcajada sang Barangay Granada, Alangilan. Madamo gini salamat padayon lang sa programa mo upod sa kahanginan. Alex Montesa, hasta dira lang kita anay balikan lang kamo karon ni Tita Wilma sa dugang naton nga greetings. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod na mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang aton pagabasahon nga mensahe ari sa aton sa ni Messenger sa kagin padala ini siya sang nagapatawag kay Barbie. Ang mensahe ni Barbie nagasiling, Dear Tita Wilma, paugalang-gali ko kay Barbie. Dalaga pa Tita Wilma. Isa ka senior high school. Di eskwela man ko. Kag hindi man Tita Wilma malikawan nga maka-boyfriend. Nga maka-boyfriend ako. Galing, ang problema lang gid kay kalaway sa iya, Tita Wilma. Pero ginbaton ko siya tungod sa rason nga hindi niya ko pagbaylo sa iban kagbayaan, pero abi mo, nagsala gali ko. Sala man ang hambal nila nga ngita kalaway, kag amo ang ibigin mong tunay, tigin sunod ko man tita, nakakita man ko, kaginhatag ko man ang tanan para sa iya, sa pagpati, nga hindi niya ako pag-islan. Ang gwa ako lang permi nagapaubos, bisan ako pa ang babae. Oo, palangga man niya ako. Pero abi mo sining mga ulihi lang kid. Pagkatapos sang lockdown diri sa among lugar, ginhambal niya sa akon nga kaboring ko no, kaboring ko no sang amon relasyon. Ay sus, siya payagali may gana makig-break. Kay hindi na kuno siya happy, Tita Wilma. Hindi man ko tani gusto maakig. Galing kay Bao. Daw naubos gid ang pasensya ko sa iya. Naumul na gid ako. Pero sige lang, Tita We. Pasensya gihapon. Abi mo ginaako ko. Magluwas sa iya may mga nagapangaluyag man sa akon. May mga itsura man, Tita. Siya pa ang nangakig. Kung sa bagay hindi ko gani ma-entertain ang mga ini. Kay gusto ko man nga pamatudan sa kaugalingon ko nga true ang love ko sa ginpili ko para sa akon kaugalingon. Ginpakigbato ko ang akon feeling sa iya. Kag ginantos ko gani nga hindi man ko magsapak sa iban nga nagapalapit sa akon. Pero abi mo siya pa ang naakig
kay may nanugid kuno sa iya. May abot. Nga may upod ako nga lain nga lalaki. Ti abi mo ta, alang-alang man nga hindi ko siya pagsapakon kung may ipamangkot siya sa akon. Pagkatapos sadto, amo nang nagwa nga istorya, siya pa ang naakig sa akon. Nag-eksplikar man ko, pero hindi siya magpati. Ang mahambal ko lang sa iya, Tita Wilma, wala ko sang ginhimo nga sala. Kag hindi iya ko paghusgahan. Hindi ako ang amo sina nga klase sang babaye nga iya ginapatihan. Siya pa ang nakig-break sa akon. Pero mahambal ko lang sa iya, Tita We, tandaan niya lang. In-love ko siya, pero hindi ako pagpakalainon. Sorry kid, sorry kid, kay nainit lang gid ko sa iya. Kalaw ay nagani, kalaw ay pasang iya batasan. Baw nga mga anak ka mo. Barbie, amo lang ng iya message. Daw, ma-picture out ko bala, Barbie, nga ginpaupok mo lang sa imo gin message kay Tita We ang imo kaakig para ma-release inatanan. Check to mine, ha? Buka mo ba lang nga mga kabataan? Ginstalk ang iya sine-profile. Bata pa ginman. Naintindihan ko. Galing kay, kung dumdumon ko lang bala, no? Ginpatulan niya kay tihambal yung nagpati sa say ng kanta nila, nga, ang kanta nga, ano, humanap ka ng pangit at ibigin kang tunay. Amo na siya, di ba? Na, ni Andrew E. Nagpati man na siya. Pagkatapos, abi niya, tuod na, hindi day tanan. Na? May ara gani nga gwapo, gin ga expect ka nga, ay hindi ko na sa iya kay kagwapo sa iya, mahilibion lang ko na kung kami magdayunay nga duwa. Pero hindi. Amo na siling naton nga, hindi naton paghusgahan ang physical nga itsura sang tao, kundi kilala ko naton ang iya kinaugali. Di kay nagpate ka man to, wala ka gali kabalo, sobra pa siya sa mas gwapo kung tulukon. Hindi ta amo na siling naton ang tanan-tanan hindi ta makumparar. Pwede naton mapaanggid pero hindi palareho. Kay ang tanan-tanan nga bagay sa kalibutan kag bisan sa aton nga mga tawo may ulo anggid, may halos magkapareho pero may kinatuhay. Ang tagsa-tagsa sa aton may diferensya. Wala sang perpekto sa aton nga gintugas ang Ginoo. Ako na sa relasyon, wala man perpekto nga relasyon. Ahay, no, masiling tablang siya na nagpaayon kay ti amo ng itsura sang lalaki, thinking tindugan niya gidya nga ang lalaki nga sakit lang galing kay ginahambal mo ya kalaw ay gidya nga term bala. Si Tita Winnie magambal kay isa na tanan nga daon pero sa totoo tandaan mo lang girl, ha Barbie, ang tanan nga gintugas ang Ginoo sa aton sa kalibutan. Ang tanan nga gintugas ang Ginoo sa kalibutan ano man nga bagay mga matahom ina. Mga matahom ina sa iya panulukan. Kag wala man ta sa mataro nga maghikay kay kita gintagaan na hindi ka lang ma-offend. Pero girl, naintindihan din dito ti Wilmang nabatsyagan. Kasakit nga magpalangga ka, maghigugma ka. Pagkatapos ang ending, ikaw pang malain. Kunigwa niya, ikaw pang malain. Sila ikaw pa iyang nagpanggarit-garit sa ibang nga lalaki. Bago sino man itong chismosa or chismoso nga naghambal sa iya siya. Ha? Kaya ang gwa bala, daw nagapakita nga hampang-hampang. But anyway, ang pagkabay lang din ni Tito Wilma sa imo, Inday Barbie, ano man ang itsura sang tao, ano man siya sa panulok mo, kung pwede na. Hindi lang na yung boyfriend mo, bisan sino na, hindi mo lang pagtawgon nga, kalaway sa imo, na, kalaway sa iya. Maswerte ka lang, kay gintagaan ka sang Ginoo sang matahom nga na.
panit. That's why makasiling ka nga gwapa kagid iya. Mga na-mention sa imo di mensahe kay Tito Will mga gwapa kagid man. Pero nakita naton sa imo mga pictures sa Facebook na nakita naton ang mga photos mo nga matahong kagid man. Daw, hindi ka na magamit sang term nga laway sa isig kapareho man mo, babae man o kung lalaki. Ay, kay nga, ipakita mo man, nga bisan ano ang ila itsura, ano amon itsura, respetuhon lang nato. Kinanglantuon kita sa pagrespeto. Kag sa boyfriend mo nga ina, nga gin-break niya ikaw, sakit man sa balatyago mo, pabay, ida na total ga eskwela ka pa man, di ba? Ga eskwela ka pa. Hindi ta pag-ipilit ang isa ka bagay kung hindi. Hindi mo pag-ipilit. Pabay, ida kung hindi na siya sa imo, so what? Na muna nabutang mo lang sa pinsar mo, kakalisdan mo gina. Pabay, ida, galing kay ng frustration mo balang yung frustration mo sa mga plano mo bala, tapos kung natunan mo na siya nga palanggaon, tapos ang ending amo na buro kay nami gid. Ay chindihan ta na. Okay kina girl, pero hari lang ta din wala sa maayo nga sitwasyon. Ari lang ta sa good side sang imo love life. Pabayin na lang na siya. Biit kung dira siya malipayon, pabayi siya. Ang importante subong is klaro. Na klaro sa inyo nga duha nga nangin kamo kag nangin maayo kung tani ang inyo relasyon kung give and take. Kag ang importante kung nangin kamo nangin maayo man or mangin maayo man ang inyo pagbulagay. Kag kabay magapadayon kini. Dulaan na ng kaakig sa heart. Amo ginayata basta nagahigugma ka kag masakitan ka. Wala ka sa may ginapasino mo, no? May imagine ta na ang isa na kakilala nga naglupok tungod sa gugma. Hindi, expectation, sobra mo. Tanan na may mga plano na sa kabuhi. Pag sa uli, abaw, wala man dayunay. Kay tungod sa nan. Hindi na katapusan sang kalibutan. Kung mapaslawan kita sa pagigugma, tandaan mo na. Ari lang mo, sa natabo sa imo about sa pagnobyo-nobyo, lessons na sa imo. May leksyon ka na din. And from there, tunan mo. Kag paagi sina mangin mature ikaw sa ginatawag pagpakigrelasyon. Kag sa imo nga leksyon nga nakuha sa sina nga pagpakigrelasyon, isa ina sang imo mga basihan sa mga posible or sa posible nga magsugod liwat nga magtubo sa imo balatyagon ang ginatawag paghigugma. Right? May maayo ka lang. Bantay ka rin ba sa mga reaksyon sa aton mga palangga ka mga tagpalamati sa aton text hotline kag sa aton Facebook Live. Ito lang na iya girl, Inday Barbie. Ay, oo. Sige lang, relax ka lang na. Alas 2:20, Action Radio Philippine Standard Time. Daligid lang balay Tito Wilma. Ngayon may anay celebrity coaching so para sa itong mga palangga ng mga tagpalamati, especially sa mga Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa
Hi and hello lang dira. Hi and hello sa kay RR Muntuari Hinyo. Titawi mayong hapon live watching from Alangilan. Naglabay ko da kaina sa station, tita. O naglabay ko da sa station. Nag-agi siya ko no na okay, nadula siya. Hindi kami nagsulod nga message. Kita ko lang na karon na. Anyway, okay lang na. Thurs Vergara Sancho Moises Padilla watching live. Thank you, Gid. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, stay safe and God bless you and keep you. Likewise, Ma'am. Thank you, Gid. Mayong hapon, Alexis Puito sa South Cotabato. Banga, no? South Cotabato. Alexis Antillan, good afternoon. Okay. Greet ko lang si Nanay Nining Gapamati adlaw-adlaw sa Barangay Dangkalan, Ilog. Thanks gid Tita Wen. God bless. G. Juarez Volantate. Good afternoon, Tita Wilma. Monitor from Tangub, Annabel Garcia. Kamusta mayong hapon lang? Ay naman si Martin Aliling. Good afternoon po. Yvonne Bostier. Good afternoon, Tita Wilma. Dan sharing. Wow, ikaw thank you, Ged. Arina, watching live from Alangila. Naglabay ko da kagina station nyo. Check to Tita Wilma. Di na to. Kung ara ka sagwa punduhan taka ay abaw. Ari ko diya sa sa 4th floor. No? Ari kami sa 4th floor sa Willrose Building. Hindi lawg-lawg magpanaog. Paamo kay na bala. Tita we, agyan ko na. Reaction ini from Inday Virgie Alpinda. Na? Saling ni Inday Virgie, Tita we, agyan ko na sang naganubyahanay pa kami kabanak ko. Sobra man to kaimon, bisan mag-istorya lang ko sa mga kilala ko, basta lalaki nga, kig to dayon, siling miga ko, may rason ko na mangimon siya, kay bata ko sa iya, 13 years, balagap namon titawe, pero dayunay kami. So, meaning, kamugidya, kag para gid kamo sa isa kag isa, di ba? Sherilyn Oro Javier, good afternoon, titawe. Ay, nga mga anak kamo, ano pa gid na siya, dali gid lang. Sherilyn, okay. Thank you. Okay. Si Nelson Salvadorio Manggila nagupod sa aton sa sininga hapon. Tita we, ano nga year ka nag-start sa Action Radio? Kay dumduman ko sa mamailan pa. Hasta subong Tita Wilma ko gihapon halin sa radyo hasta sa FB Live. Dugay na huben pa si Tita Wilmara na sa radyo hasta nag-edad na kita sa gihapon, ari pa gihapon sa kutob sa ngaton masarangan. Upod nyo man ko gihapon tag sa kahapon, ha? Okay, Robelyn Rivera Serviano, kay Christina Piñaflor, kay Rian Montesa, kay Inday Rufi Libran. How are you? Thank you, kid. Enough lang na ang naibalikan ko lang kamo. Dugay-dugay. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon. Sa outside Bacolod, gali may ara man sila branches na. Sa Bago may ara, kag may ara man sa Kabangkalan City. Kag magluwas sina may ara man sa Silay City, kag Subo man sa Kabangkalan City. May ara pag Tita Wilma sa may Dumaguete City. Yes, pwede gid. Ara ang Golden Sand Finance Corporation. Alas 2:29 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ato naman mahatag kag ma-share sa inyo sa sini nga hapon, Tita We. Ang tips naton sa sini iya nga hapon. Ang hambal ko to kay Gina, apple mansanas, di ba? Amo na hambal bala nila ang apple a day keeps the doctor away. Tod na siya hindi kamo ng sayings mo sa mga bata. Nami ang mga bata tagam lang apple happy na na. Pero sa tanan nga klase sang prutas, ang mansanas amo gid yung pinakamabakal sa bilog nga tuig, di ba? Do pareho bala nga makasiling kita nga best-selling kind of fruit kun ang paghambalan amo ang sales for the whole year. Na inatungod magluwas nga namit gid man niya ang mansanas kapin pa kon crispy kag juicy na may mga medicinal benefits pa ikaw nga makuha. Pero wala lang makahibalong nagakaon nga may makuha sila nga kapuslanan dira pareho sang pagbaskog sang ilalawas ang inyo pagpagsika. Kawa ka mo da energy, kag nagakadula ang inyo pagpalangluya. Nan. Kag wala man nahibaluan sang nagakaon sang apple o kan mansanas nga samtang ginausap niya ina, samtang ginausap mo ang mansanas, nagaalerto kag naga-sharpen man ang imo paminsaron as in kadungan sa pag-usap mo sang apple na. Dungan sa usap mo sang apple, naga-function o kung nagatrabaho man sang ang imo paminsaron, sang mga maayo nga pamaagi. Gan, hindi ka matingala nga ang kalabanan, especially sa may mga tagaas nga posisyon sa may lagi na trabahuan, may apple sa ila sining opisina. Tuod na siya. And may mga nakitaan man ko na, di ba la? Pero, hindi lang man for the mind ang mahatag nga benepisyo sa apple. Kay tuod man, ang ginasiling nga super healthy ang apple o kun mansanas sa itong lawas. Damo na siya tawe, di ba? Ang medium size ng apple, may calories na siya nga 95. May carbohydrates, may fiber. Vitamin C, hamakon mo na. 14% ginaiya nga vitamin C makuha mo sa isa ka apple. Amo ng RDI nga ginatawag reference daily intake mo kung magkaon ka isa ka apple kada adlaw. May potassium, may vitamins na. Vitamin K na. Abot silingon,
2 to 4% sang RDI para sa manganese, copper, kag vitamins A, E, B1, B2, kag B6. Magluwas pagi sa mga na-mention ni Tita Wilma na may mga benefits pagid ang apple para sa aton. Ang pagkaon sa apple adlaw-adlaw, oy nagapa-lose weight. Tingala kung man sa mga gusto iya nga mag-slim. Apple lang anay tawi akong kaunon. Amo lang ko niya anay, okay man. Kaya nila, no? Amoy na nga paborito sa mga nagadayat ang mansanas. Kaya good for the heart pagid. Tungod sang iya ginaangkon nga fiber nga nagabulig man para magnubo ang imo cholesterol level. Ang polyphenols sang apple, ang antioxidant nga pangontra sa cancer-causing substance. Kag inaman ang may dako nga bulig sa mga kauturan naton nga mga diabetic. Well, kaya ginaway pag ginaya ang mga diabetic na to na mga kauturan magkaon prutas ginaway na mo kundo ano kadako kung ano kabugat lang pwede ninyo magkaon di nga bilugin nga apple bilugin nga pako, di ba? Notice ninyo? Yes. Ari pag ang flavonoids sa apple, nagapanubo man na sang inyo blood pressure. Kag sa nasiling na ni Tita Wilma, namit gidyang mansanas. Kag tama kadamo sang iya health benefits. Gani nga why not eat apple every day? Try nyo gali kapoy man usap tilawan kun kapoy usap sa apple ay ho. Pero ari may dugang pagido. Kamu kun mamangkot lang na istawa sa inyo. Magkaon ka mo apple, ano ginakaon ninyo pating panit o kung ginapanitan ninyo. Ako ginahugasan ko mayo kaya nga ginakaon ko pati ang panit. Pero ari gali, ang ginapadry o kung ginabulad nga panit sang apple sa mga ginapanitan, nami galing ibulad nyo ng iyapanit nga wala ninyo ginakaon. Ibulad nyo na siya kag kun mag-dry, isulod ninyo sa matinglo iya nga botelya or kun ano man na pwede ninyo mabutangan, nami iya botelya gidya nga limpyo kag mala sa sulod. Kay nga bulong na siya gali, bulong sa ano. Let's say, sorry kung may mga nagakaon dira. Kung may ginalupot, pwede ninyo gaon kag ipainom. O kung may nagasakit ang tiyan, kung hindi matunawan, ara iya ang inyo ginbulad nga panitsang mansanas. See, amo na siya gali. Okay, let's 2:35 Action Radio Philippine Standard Time. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ng mga ini. Sample Plus. Okay, hi man kay Jennifer. Ay, to Jennifer Aranti. Hi, dira sa Concepcion, Iloilo. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kamusta lang gid sa tanan-tanan dira? Hoping nga safe man kamo dira. To, kamusta na lang dira sa tanan? Baltasar Severo, Abento Cantilier. To all former OFW at kasalukuyang, to all former OFW at kasalukuyang OFW na taga Bacolod City at Negros Occidental, please PM me. Nga naman. Okay nga naman kada sa kitawi mamangkot. Nga na abi share kung ano ina makabulig sa ila. Okay, Chudosyo Lami Tawe, good PM watching live from Baguio City. Yes, mayong hapon lang da. Okay. Kag, hi Tawe, mayong hapon pa shout out lang sa pinalangga kong ginikanan sa Barangay Karulan. Kay Papa Romeo Kalipong and Mama Oben. Always gid nagapamati sa programa mo kag sa tanan nga programa sa Action Radio. Risa Ramirez Kalipong, salamat gid. Kakainda Rosalina Arellano Espadero, good PM, ma'am. Yes, thank you, gid. Risa Ramirez, mayong hapon lang da. Baltazar, okay. Din kaya tuto Baltazar, how ara kada sa Kingdom of Saudi Arabia, ano katuyuan mo sina? Basta mga maayo nga makabulig sa ila, why not? Kinahanglan gid na nila. Kag, mayong hapon lang da, Tita We. Faith Joy.
Kay Faith Joy Tumbukon Palanog, mayong hapon. Inday Cory Vidaha, kay Kelly Jelly, Dennis Perma, good afternoon. Kag ara man tawi si Joanne Mill, good afternoon. Kay Weng Serrano, kag kay John. Mark Joseph Suarez, kay Caroline Armamento, kay Jerry Jorson. Ay, Martin Aliling. Kay Bibit Canto, kay Janice, Deniglo Aldamar Arhinal, kay Martin Gonzalez, Telma Midiana, good afternoon. Christ Carrie Paul Javier Tanatan. Mayong hapon lang dara. Salamat, Gid. Balikan talang kamo karon pag may time pagid si Tita Wilma. Okay? Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo
2:43 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na horoscope. Inyo mga zodiac sign bantayan. Adaman karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 16, tuig 2020. Una ko naton ang zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio mo ini mga natawo Oktubre 24, tugtob Nobyembre 22. Ang inyo horoscope, abi ninyo mainganyo gid ninyo ang inyo pinalangga karon nga adlaw. Anong tuyo nyo ha? Amo inang epekto sa pagpangamuyo suno sa imong horoscope. Kung may uro arigay kamo da sa inyo palangga. Pero Scorpio, kinahanglan at ipanon nyo man ang inyo ikaayong lawas, ha? Kinahanglan gid halungan ang imo mamag-an nga aura karon nga adlaw. Amo ina magadalaman sa good vibes sa imo sa bugos nga adlaw. Mga manaswerte mo nga numero 5, 11, 12, 17, 45 kag 33. Ice blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, mga Sagittarius, mga nataon Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Ay, Sagittarius, wala gid ka sang makuha nga kaayuhan sa hampang nga ina nga pulos lang basulay na sa nagakatabo. Abi mag-focus ka, ha? Mag-focus ka, magasulod gid ang solusyon sa imo sini ginaproblemahan sa karon. Ang pagpangamuyo amo magapabag-o sa dalagan sa imo paminsaron. Mga maswerte mo naman nga mga numero 2, 4, 21, 15, 43, 54, kag 33. Bamboo green is your lucky color. Marlene Diaz, good afternoon. Capricorn. Capricorn, Disyembre 22, Tubtubinero, Justin 9, abitun isang maayo ang ginatawag meditation, Capricorn. Kaya mo inang makapanubo sa imo blood pressure. Mamati ka man balas ang panugyan sang tawo nga imo ginasaligan kay para maghaganhagan inang imo gina-experience sa karon. Mga masuwerte mo naman nga mga numero 23, 10, 25, 41, kag 11. Ivory white is your lucky color. Lorlene Heronimo, mayong hapon man. Aquarius, ang mga Aquarius sa mga nataw Enero 20 to Pebrero 18, may negosyo ka or may bag-o ka ginpasad nga negosyo, mag-aayuhan ina, no? Sa lawas mo naman, abi kaayuhan ng diet mo, para nga maging healthy ka. Samtang ang imo income nagaayo sa imo negosyo, hindi gid pagpabaying lawas mo, Aquarius. Mga maswerte mo naman nga mga numero 7, 25, 35, 41, 11, kag 15. Marigold yellow is your lucky color. Sa mga Pisces na tao, Pebrero 19, tubto Marso 20. Abi mo, Pisces, ang nami sa imo karon nga adlaw kay nabalansi mo ang dalagan sang balatyagon mo kag paminsaron mo. Istabli na ang love life mo. Gani magpahimunong ka na, no? Tungod ang imo true love, dako ang pagsalig sa imo. Mga maswerte mo naman nga mga numero 15, 52, 23, 34, kag 31. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Aries naman, ang mga Aries na tao, Marso 21, tubtob, Abril 19. Sabi mo, God is good for you. Na, sa tanan niya, di ba? God is good, kinman. Kag, areho, magabaton ikaw sang pabor bilang sabat sa mga kinahanglanon mo. Pero, ang lawas mo, halungan mo man, suno sa imo horoscope. Mga maswerte mo naman nga mga numero 32, 16, 8, 23, 34, kag 11. Dollar green is your lucky color. Inang unang nga bahay sa eton man pagbasa sa inyo mga zodiac sign para sa eton horoscope. Oy, sa mga kauturan na eton dira. Nga nagapangita sang mabaskog, mas pangagin pa improve, kag epektibo nga klase sa food supplement, ara ang eton sa Zenton Plus Gold. Ha?
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing,
kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, Leovat Torres Amaro, looking good, Mads. Yes, Mads. Good afternoon. Kamusta ka modera? No? Halong lang ka modera. Kay Marlene Diaz, mayong hapon man. Kay Tuto Philip Ken Alonzo Guy. Tita Woms, monitor ko from Kiazay. Pa-shout out sa mga taga La Carlota City, Martinez, Pilar, Espanola family. Okay, many thanks po. God bless you. Okay, salamat man. Lito si Condes. Padayuno na ni Tita Wilma ang mga nabili natin ng mga zodiac sign para sa ating horoscope. Di na kita Tita Wet, Taurus na kita sa mga Taurus. Mga natao ini Abril 20, tubtub Mayo 20. Revival of friendship nga may misunderstanding before, mag-aayuhay uli. Dino ka nami, no, Taurus, no, di ba? Kag madiskubrihan ninyo sa sa Facebook mismo nga happy ang inyo liwat pagkita ay kag pag-ayuhay. Wow, Taurus. Mas wati mo nga mga numero 2, 24, 41, 11, 13, kag 45. Cyan blue is your lucky color. Bawa madagali si Choy Fernan kag Choy Lopi Bahelio. Upod ka inday Ron Arihida Trava. Gemini. Ang mga Gemini, mo ini mga nataw Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Abi mo amat-amat nga mabalik ang imo mga nadula nga mga resources na imo negosyo. Kung may negosyo ikaw, mangin maayo man, ina ko na umpisahan mo na. So dugangan mo pagidang imo mga pamaagi kung paano magdakong imo income, Gemini. Mas wati mo naman nga mga numero 3, 6, 31, 12, 25 kag 45. Pearl white is your lucky color. Sa mga Cancer, ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ari ay ho. Karon nga adlaw Cancer, magakalipay kagid sa bungahon sang imo na invest. May bago ka nga recipe? Yes, mangin successful ang bago mo nga recipe nga gintunan mo sa YouTube. Bisan mo sila sa YouTube, alam, sa makabulig sa gusto mo lutuon mo, try nyo man ako gani. Mas wanti mo nga numero, Cancer, 5, 12, 21, 22, 15, 45, kag 32. Cobalt blue is your lucky color.
Sa mga leyo naman ng mga leyo, mo ini mga natao, Hulyo 23, tubto Agosto 22, abi mo, madiskubrihan mo nga, madiskubrihan mo nga may ara siya nga iban. Sino? Mas mangin mamag-an ang imo adlaw kung batunon mo ang kalain sa buot mo kag mag-move on ka na sa mga heartbroken ni Guro Galayo. Maswerte mo nga mga numero 4, 22, 25, 10, 16, 53, kag 30. Emerald Green is your lucky color. Kag sa mga Virgo naman, yung mga Virgo, nitaw Agosto 23, Tubtub City, Yambre 23. Bawdo sunod-sunod swerte, ha? Sunod-sunod ang imo mag-close nga deal, karon nga adlaw. Kag may ara man ikaw kadugo gidya kapamilya nga makita na kagkaron nga adlaw tungod sa imo bala pagka-generous Virgo, tungod sa imo pagkamaalwan, mangin maayo ang bunga sinatanan. Mga maswati mo naman nga mga numero 9, 18, 26, 27, 38 kag 41. Shocking pink is your lucky color. Yes, Libra, mga Libre ni tao. City, Yambre 24, Tubtob Oktobre 23. Oy, Libra, may future ikaw as endorser sang isa ka health product. Abaw, tungod, madasig ini nga maubos, maging happy ikaw. Kag yes, may iban pagin nga mga opportunities nga mag-abot sa imo. Mga maswerte mo nga mga numero 13, 26, 31, 15, 42, kag 26. Lucky color, fire red. Nabatian nato ng itong tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 16 tuig 2020. Action Radio Philippine Standard Time, Impondo Las 3, aton anay 3 o'clock. Prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kamuyop din ninyo si Tito Wilma sa aton sinipangamuyo nga orasyon perata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy.
Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag madamo gid nga salamat sa inyo pagpugay Tita Wilma sa pagpangamuyo hingalit para sa aton tanan. Sa siningabahin, Tita Wilma, antes man kita magpaalam ay mga pita na basta malipat ko itong Zenton Plus Coffee Mix na ang kafe nga imoalin sa soya, balunggay, kag yes, ang kafe nga mahambal bala Tita Wilma, suabe ang aroma, suabe ang timpla, kag suabe ang sabor. Kag makasiling ka nga may kapi ka na, may bulong ka pa, may zento na, may balunggay kag soya pa. Diba, Tita We? Yes! Makuha na ito sa Zenton Plus Coffee Mix ang mga vitamins, minerals, kag may insoluble fiber pa nga nagabulig sa pagtinglo sa aton sa Nicolo no kung naton man tinai. Zenton Plus Coffee Mix everyday, kinahanglan gineton. Pwede man mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar, kag diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Okay na, Tita Wilma, pasensya gid sa wala naton malabutan nga mga mensahe, especially sa itong text hotline kadamo sa ila. Although, ginpagbasa ko, may damo gin nga salamat. Ha? May damo gin nga salamat, bawi lang da si Tita We sa inyo. Ang ito naman Bible verse for the day, halin sa Psalm chapter 112 verse 1. Praise the Lord. Blessed are those who fear the Lord, who find great delight in His command. I can't say goodbye. Saliwat, salamat. Was na naman standby sa matawang mga drama, mensahe sang paghigo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.